kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators,
Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Ilabi na sa mga maukod naton nga tagpalamati sang sining aton programa adlaw-adlaw. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Tamda ang amon taming o Dios, tamda ang nawong sang imo pinili. Mayo pang isa ka adlaw sa imo templo,
sang 1,000 nga mga inadlaw sa iban nga duog. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugmagid sa imo ang di masaysay nga mga kaayuhan. Padabdaba sa amon mga tagipusoon ang kainit sang imo paghigugma. Agud nga amon ikaw higugmaon sing himpit kag labaw sa tanan. Kag madangat namon ang imo mga saad nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 1, tubtob 13. Ang ginharian sang langit mapaanggid sa napulo ka mga dalaga nga abay nga nagdala sang ila mga suga sa pagsugata sa nobyo. Buang-buang ang 5 sa ila, kag maalam ang 5. Ang buang-buang nga mga abay nagdala sa ila mga suga nga wala magbalon sang lana. Ang mga maalam nagdala sang ila mga suga nga may balon nga lana sa mga sududlan sini. Ang nobyo na dugayan sa pag-abot, gani tinuyo sila tanan kag natulugan. Apang sang tungang gabi na, may nagsinggit. Yari ng nobyo! Buwa na kamo, kag sugutaan niyo siya! Dayon ang tanan nga mga dalaga nagbugtaw kag naghanda sang ila mga suga. Ang mga buang-buang nagsiling sa mga maalam. Hatagi man kami ninyo sa inyo nga lana, kay nagapiraw ng amon mga suga. Nagsabat ang mga maalam. Base ang lana, hindi magigo para sa amon, tag para sa inyo. May pang magkadto kamo sa mga nagabaligya sini, kamagbakal kamo, para sa inyo kaugalingon. Nakahali na sila sa pagbakal sa pag-abot ang nobyo. Ang nakahanda, nagsulod upod sa nobyo sa sinalos-halos ang kasal, kagintakpan ang puwertahan. Dugay-dugay nag-abot man dayon ang iban pa nga mga dalaga kag nagtawag. Ginoo! Ginoo! Buksi kami! Apang nagsabat siya, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Wala ako makakilala sa inyo. Gani magbantay kamo, kay wala kamo makahibalo sang adlaw ukon sang takna. Mga autod ang mag-aupod sa aton sa pagpaambit sang mensahe sa aton ebanghelyo, wala sang iban kundi si Brother Russell Guardiano. Halin sa Diocese sang Kabangkalan, isa ka theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Iloilo City. Mayong adlaw, Brother Russell. Mayong aga, Sister Ninya, kag subong man sa tanan ng mga tagpalamati sa sininga programa. Din naman ako ninyo liwat sa pagpamalandong sang santos nga ebanghelyo subong nga adlaw. Ang santos nga ebanghelyo nga aton nabatian subong nagapakita sa aton sang duha ka sahi sang disposisyon ukon kinaugali sa aton nga pag-atubang kag subong man sa pag-ama naton sang aton kabuhi kag pagtuo sa pag-abot sang aton Ginoo kag sa pag-atubang naton sa iya didto sa ginharian sang langit. Aton makita ining duha kasahi sang disposisyon o kung kinaugali sa aton santos ng ebanghelyo sa napulo ka mga dalaga. Ang kinaugali sang pagkabuang-buang nga ginpakita sang 5 kag ang kinaugali sang pagkamaalam nga ginpakita man sang 5. Ang 5 ka mga dalaga gintawag nga buang-buang kay wala sila nakabalon sing lana sa pagpasiga sang ila mga suga. Kag ang 5 gintawag nga mga maalam kay nakabalon sila sing lana para sa pagpasiga man sang ila mga suga. Mga kauturan, ang suga diri nga ginadala sang mga dalaga nagasimbolo man sang aton mga pagtuo kag ang lana ayhan nagasimbolo man ini sang aton mga buhat, agod mapabakod naton ang aton nga pagtuo, agod nga kung mag-abot ang Ginoo, handa kita sa pag-atubang sa iya nga nagasiga ang aton mga suga, kag wala ini nagakapiraw. Mga kauturan, paano bala naton mapabakod aton pagtuo? Ano bala nga mga lana aton gamiton sa pagpasiga sini? Siguro una sa tanan, magpaubos kita sang aton kaugalingon
kag magpangamuyo sa Dios adlaw-adlaw. Ikaduha, magbasa kita ukon mamati sang mga pulong sang Dios pinaagi sa aton nga pagsimba. Magsimba kita kag mamati sa pulong sang Dios. Ikatatlo, ipangabuhi naton ang pulong sang Dios kag ipangabuhi man naton ang aton pagtuo upod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, sa pagkamaaluwan, kag sa pagkabalaan, kag sa paghimo man sang mga maayo nga mga butang. Oo, hindi ini mahapos himuon, kay kung kaisa bilang tawo, nagakatak-an man kita kag ginakapoy. Parehas sinimpulo ka mga dalaga nga gintuyo kag natulugan man sila nga nagapaabot sa lalaki nga kalasalon. Pero sa lima nga mga maalam, biska natulugan sila, sa ila nga pagbugtaw, may ara sila nga pagagamiton nga mga lana, nga magapasanag liwat sang ila mga suga, tungod kay nakaaman sila. Amo man na sa aton kabuhi mga kauturan, na kon kaisa sa tuman naton nga pagsimba, pagpangamuyo, kag pagbulig sa iban, kag pagsunod sa Dios, nagakataka man kita, kag ginakapoy man kita. Pero mga utod, hindi kita maguntat, kay wala kita kabalo kung sano kita kwaon sang aton Ginoo. Ipangabuhi ta ang kinaiya sang pagkamaalam, kag hindi ang kinaiya sang pagkabuang-buang. Kaya ang maalam nga tao, handa sa tanan nga tiempo, kag ginaama niya ang iya kaugalingon sa pag-abot sang Ginoo. Mga kauturan ko kay Kristo, hindi pa ulihi ang tanan. Suguran na naton ang pag-aman sang aton kaugalingon, kag pabakuro naton ang aton pagtuo, dira sa pagpaabot kag pagsunod kay Kristo, pakadto sa ginharian sang langit. Ikaw bala, isa ka buang-buang, ukon isa ka maalam. Maayong agaliwat sa aton tanan. Madamo gid nga salamat Brother Russell sa imo matahom nga ginpaambit diri sa amon sa kahanginan. Kabay nga mangingiya kag iwag ini sa amon karon nga adlaw sa amon pagtuman sang kabubuton sang Dios. Dako gid ang amon pasalamat sa imo kaalwan kag pagigugma sa pulong sang Dios nga imo ginpaambit sa amon diri tanan pagi sa imo reflections. God bless you, Brother Russell, and all the best in your theological studies. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate. Orasan nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalikan stock na nga alas 4 sa aga. Welcome mga kaibigan ng pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pagsabadong edisyon sa Platuntunan, petsa 27 sa bulan sa Agosto. At tapos ang Sabado sa ikawalong bulan ito'y 2022. Kamusta na? Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa ating matagpulang sa ating si Makabumbo sa Kabusan 61 kamakabaranggayan sa syudad sa Bacolod, sa Makotura naton, sa mga uman naton, sa mga banok sa syudad sa Busan sa probinsya. Aga pa nagabulugtaw, welcome. Ugwa sa aton mga mangisda sa mga baybayin tod ka Lauran. Good morning mga kaibigan, ginabi naman ang aton mga nakatutok live sa atos na FB kay YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nakabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ila na makitaan, mabatean natin po palagan siningagas ng Platuntunan Bombo Report sa first edition. Of course, sa aton mga tindiras-tindiras, volunteers, waga pa nagbulutaw sa aton ng mga merkado, public, labi lagi sa may Burgos, kag Libertad Public Market, sa may syudad sa Bacolod. O yaga pa, kamusta ng dagsa sa aton sining mga nugbakal, kamusta ng binta, kamusta na baklanay sa aton sining mga merkado, mga manog isda naton dira, mga manobaligya sang karne, manong baligya sang utan, lamas, kag mga prutas. Kamusta na inyo sili yung asabadong adlaw sa mga nag-night out naton, ba iban bago pa nakapuli, iban way pagani kapuli sing matiyon sa mga nag-Friday nights. Mabulubog na gawa ito sila temperatura. May pag-ulan-ulan pa nagaluntad kagabi, kag late sila nga kagahan sa Pilaya, kabayan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Of course, sa aton nga mga duty nga na pakanustag sa nila kami area of responsibility sa mga gwardya naton dala sa mga pribado, magpabuliko nga mga eskwelahan kag subuman sa mga ospital, sa mga polis naton kag mga barangay tanod, BIPAT member, gara pagkaroon nagulugulag sila tagsa ka mga area of responsibility. Welcome na dili po palagay si Platuntunan Bombo Report sa first edition. Kaupo nyo tagsari ka sa Sabado sing aga, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang ato ni Balon? Balita ang ato gamot-damot sing kagampo palagay si Platuntunan. So nakatani sa ato sining mga nagapanguna nga mga balita lokal subong adlaw Agosto 27 kaduhang adlaw sang pagpanagtag tagtaganay sang education cash assistance gikan niya sa DSWD todo mayo-mayo na kaduha subong nga hugna kay may mga innovation ipatagayon lang ato sining DSWD no tigi na per district na lang tagtaganay di nating banay dito sa may syudad sa Bacolod. Keron tanay karon di ang isa ka bolko na ari pa di matagtaganay kung daw musta da mo tawag yapon. Kung diri sa Bacolod, taga Bacolod lang, taga probinsyan, may mga assign na mga area, banwa or syudad sa tagsa nato niya ka mga distrito. Dugang pagay nato niya ka mga balita lokal, investigasyon sa kaputusan sa may banwa sa nakarutan nagapadayon sa bahin sa pagtiro patay sa isaya ka empleyado sa water district sa Nasambit yang syudad. Mga sospechado to nagasakay kuno sa grain salakyan. Nagpalagyo padulong ya sa ulami bulan nga direksyon. Samtang dugang pagin nato niya nga mga balita lokal, isaman ka aksidente kagabyo sa may Sigo Provincial Road, barangay Mandalagan, isa ang patay, 2 pilason sa makabunggo ang isa iya ka tricycle sa isa ka di cargo nga truck. Kaya of course, nga daw sa ato silikapat nga palengke draw. Palengke kasi andro sa aton inans, suwarte sa palengke promo mga kaibigan. Subong adlaw, ikapat na Sabado, ikapat na semana sa aton inans, suwarte sa palengke promo.
Of course, mga taga-syudad sa Murcia, taga Murcia Public Market, na ara kami na dugay-dugay ang Cruz Radyo ko sa FM, dahil kita magapangatag, dahil kita magambit sa ato siling mga papremyo sa aton Fort Palengke Kasiyahan Draw. Sa aton siling mga nagapaunay ang mabalita lokal, ang investigasyon ng karon sa Marina, pagasugdan, angot siling tabo naman ng pagkasunog sa isa ka ro-ro vessel, kahapon sa ngapon, no? Samtang itani ang manog dungka na dito iya sa Batangas Port, no? Bagikan iniya sa may Calapan, Mindoro. Mga crew kag pasahero sa nasabit siya nga ro-ro vessel ti natigayon man nga ma-rescue. Mga sumundo, susunog guys, ang ligad itong mabinulan ako damo man sa mga kangay sa insidente, ha? May mga nagkakasunog, mga sakayan pagdagat, mga kabinan. Santang dugang pagin natin yung mabalita national, kaso sa leptospirosis sa pungsod, nagsaka, humalin sa bulan sa Enero, tob-tob sa tunga-tunga sa bulan sa Agosto, nagsaka ka naman para sa the same period sa nagligan nga tuig 2021. Sa balita naman nato niya gikan sa lawasang pungsod heatwave, no? Kag pagbagtik sa duta dito iya sa southwestern China, kinakatapan karon nga makatuga sa power crisis. Balagtik itong mga duta, grabod, sinabi nga tigilinit mo, ha? Yung mga subatong nagbanala, ang mga kwanto ng hydro dam nila itong nag-process ng kurente. Utang ko rin sa katalagban, bakod sining heat wave kag drought, no? Nga ginalauman, no? Mga 80 milunes ka mga Chinoy ang mepektuhan ito iya sa isa ka riyon sa south western China. Sa muna mga balita, ang aton gagaan pagtamo, balita aton ni Mayon Silingaga, pagpanglagad siya platuntunan Bombo Report sa first edition. At sa aton kato ang report sa patrol kay Bombo Grace Limaton, di kita na sa aton maayo pag nga balita. Mga subong adlaw, subong Sabado, ikapat na kita karong Sabado, sa aton sining Inan, Suwarte, sa Palengke Promodro. Subong aga pa sugdan aton papanagtag sa cash prices, sugdan nato na pagsabuag sa grasya, papremyo siningaga sa may Murcia Public Market. Mga taga-Banwada sa Murcia, mga manogbaligya na sa may Murcia Public Market, no? Ara kita dira sa bungaga, before mga alas 7 or before 7, ang crew ya sa Bombo Radio kag sa FM, no? Nga bato na sa inyo mga ente, para sa inyo sini Kayuhan, para sa inyo sini Kasiyahan, para sa inyo sini Gracia, sa mga maswerteng madaog nga magahulog sila entry sa bungaga, raya sa may Murcia Public Market. So sa mga tindiras natin sa Murcia Public Market, sa mga taga Banwas ng Murcia, no? Pwede ka mo na kadalakyat kron, makahulog sa inyo sini ente, no? Kag ang mga naghulog sa ente, hulatan nyo na lang ato sining draw proper nila, kay pag magabutan nyo siningalan, ihatag ilaw nyo inyo sining papremyo. So sa ato sining Palengke Kasiyahan Draw, subong adlaw, ikaapat nga palengke, ikaapat nga riya, sa may Murcia Public Market, may aral naman sing anom nga mga maswerte naton nga mga entry senders nga magabaton sang grasya, magabaton sang papremyo, magabaton sang cash mga kaibigan. So nga aton sila anom ka mga winner, tag sa ila magabaton sang cash prize nga 500 pesos plus 500 pesos siya nga worth sang gift pack o kon pinuto siya nga regalo. Yanom ka mo dira mga kaibigan, magabaton sining grasya aga pa, magabaton sining aton sining kasiyahan prices naton sa Inan Suwarte sa Palengke promo. So magabatabat ako mga taga Murciano na magabatabat himo sa inyo sa mga ente, ihulog na karon kanto na mga city. Ara na kami na kanto na kamo sa may Murcia Public Market, no? Kaya kita sabuag sa ato sining papermyo. Luwas sa ato sini anom ka mga winners, of course may mga kasiyahan pa kita kadalon sa inyo. Kaya kita sa video kay challenge, so sa mga maido magkanta,
mga maayo tingog preparar intra ka muna karon no kay base ka mo magdawg ati siyempre may ara makamusen kaiwan nga mabaton. May mapilapit ka mga programs nga na preparar para sa inyo mga kaibigan. So sa mga mag-intra sa ila siniyang maunghulog sa ila siniyang karon sa may mura sa public market of course may madamo kita sa mga proof of purchase no. May madamo kita sa mga produkto pwede niyo mabakal nga ang putos sina amo na gamiton nyo nga proof of purchase. So pwede pa kamo kingagaw sa nato na pwede pa kamo iya makulog sa inyong tikron sa may mura sa public market kaya na naman kita magabot pagkakuha sa anom naton ka mga winners. Anong pwede nyo magamit ka mga proof of purchase? Ariyo ni ordinaryo ni no? Hindi ni mabudlay pangitaon adlaw-adlaw ginagamit nila sa aton tagsa kapuluyan ang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, na linamnam. No? Pangpanamit na karon sa inyo lutuod ang nga pinaksyo, panyaga, pumahaw, pangpasabor sa inyo mga linuto. Silver Swan Sukang Puti. Sa lang ka Silver Swan Vinegar stand-up pouch or label, pwede na ninyo magamit karon nga proof of purchase. Of course, no? Ang ribandri ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sa lang ka-sticker sa Orocan or sa kakipon na may tataka Bombo Radio promo, pwede na inyo magamit nga proof of purchase. Tagsan nyo kung bakal sa mga produkto sa Orocan, may sticker na nagatapik or may dala nga kupon nga may tataka Bombo Radio promo. So pilian nyo lang isa lang ka-sticker sa Orocan or sa lang kakipon, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. Of course, sama nagpamalakon sa maniligaling pinadlaw sa Pure Gold, ang inyong resibo nga sa inyong pag-grocery, ano man ang mga bagay nyo bakal sa Pure Gold Supermarket, mo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Provided, dapat ang value o kung ang amount nga nabutang sa resibo sa Pure Gold, sa inyong pagpamalaklon, hindi magdubo sa 300 pesos. Sabi na, 300 pesos, hindi magdubo din ang resibo. So kung grocery, kung mo dali libo-libo pesos, diskartihan nyo para makakaangkon ka mo sing damo nga resibo gikan iya sa Pure Gold. So Pure Gold, always panalo. Ano pa pwede magamit nga proof of purchase, of course, pang protection sa aton siling ikayong lawas, protection sa health sa aton bugos nga pamilya, magamit sang Lifebuoy. No, ang Lifebuoy, available na ina sa inyo sining mga suki nga mga supermarket like sa Pure Gold, sa mga tsanggedra sa inyo sining kapurukan or kabaranggayan, ara dra ang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Sa lang ka empty box, sabi sa naman nga variant size ang Lifebuoy, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Sa mga nagplano mag-outing sa buong adlaw sa Sabado, magbanding-banding, after sang isang kasimana nga masako-sako naton yang aktibidades pasyente nga bag-o lang nagbukas ang klase. Sa mga nagabanding, gusto mong banding sa mga adlaw sa Sabado o sa adlaw sa Domingo, of course, di madula sa aton mga Pilipino, ang mag-inom-inom sa San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Hindi paghaboy taklob sa San Miguel Pale Pilsen, bangod pwede magamit yung proof of purchase. Sa lang, katansar o taklob sa San Miguel Pale Pilsen, 320 ml man or 1,000 ml, nagdaklob lang ang botilya o gamay mga botilya sa San Miguel Pale Pilsen, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. Kung wala ka nag-inom, kaya nag-inom yung ka-breaks mo, bahala na ko muna singunod. Aral lang tansan ko kaya gamiton ko niya nga proof of purchase. Sumuman, ang coupon sang R. Florite Ponchap and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung mamakan ko sa coupon sang R. Florite Ponchap and Jewelry? Of course, yung pagpamanaklon o pagprenda sa maras kagrilo, kadto ka mo sa masanga sang R. Florite Ponchap and Jewelry, mga tagsa, isang kitos ka pesos, nga balor sa ngalas sa kundrilo, inyo mabakal kung maprenda sa mga sanga sang R. Florite Ponchap and Jewelry, kamo ang patagaan niya sang coupon. So kung dako nga amount, dako nga kantidad, ang inyo sini na transaksyon sa mga sangasang R. Florite Ponchap and Jewelry, damo ka mo sa coupon nga mabaton, damo ka mo sang entry nga mahimo mga kaibigan. Ano pa giday ang pangpaboost, pangpabakod sa aton sining immune system,
isang food supplement mga kabinan. No? Ang Panyawan. Seed Panyawan. Basta seed marketing, tatak, magaling. Isa lang KMT Blister Pad or Banig ang Seed Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or Seed Panyawan with garlic plus banabal plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. So kada mo sa aton nga mga proof of purchase, hindi ka maubudlayan ha. Kaya ini mga proof of purchase na ito niya, kuha na niya, post na i-procure, no? Kaya mahalos ginagamit na ni adlaw-adlaw nga mga produkto. So yun ang mga proof of purchase para mangin entre sa mga taga-Murcia na ito nagpapatid subong ha. Isulod din na sobre, silyuan ba yung sobre, sagwa ang sobre, butante mo kumplito ka tali mo ang ngalan, kumplito ang ngalan, address, yung mga contact number, ang imo sininya edad, ibutang ang week number, no? Sa mga magapahingaga pa sila entry, pwede ibutang the week number 4, no? Kag ibutang ang proof of purchase, then permahan. Hindi pagkalimtan, tagsa ka o sobre, tagsa ka entry, dapat may perma ina. No? Sa right side show, ibutang sin promo title, inan sorte sa palengke promo, sa Bombo Radio kag Star FM. Iulog ina daron karon na dito sa may sa aton sining Murcia Public Market, no? Sa mga taga Murcia da, dan ihulog sa aton niya mga SNN entry senders na pwede pa kumukulog until 12 karon sa ugto, no? Diri sa aton nga studio para naman yan sa aton nga studio kasiyahan winner naton mga kaibigan. No? So, bantayan nyo karon na sa mga maghulog sa inyo sila nga internet sa may Murcia Public Market. Bantayan nyo, tutok mo dira. Kadton lang mo dira. Aga pa. Prepara nyo subong daan ninyong maentry. Kaya basta isa ka mo sa mga kabaton. Sa nga aton sila dalag ko nga mag-cash prices. Sa aton siniinan suwertes palengke promo. Sang Bombo Radio kag Star FM. Subong adlaw, ika-4 ka Sabado, ika-4 naton nga palengke draw, ika-4 naton nga semana sa pagpanagtag sa dalag ko nga mga cash prices din sa inyong suwerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nationwide ang aton sa nga promo, 6.5 million pesos nga balor iya sang pagpamadya ang aton na amat-amat na sugdan na panagtag sa aton sa inyong suwerte sa palengke promo. From week 1 until sa week 7 until sa aton siniya nga grand draw. Sa aton sini grand draw, dalag ko kapag nga mga papremyo, dalag ko kapag nga mga cash prizes, ang inyo sini mahimo nga mabaton. No? Ang mga entry nyo ginulog alin sa week 1, tub-tub sa week 7, aton nga mga promo, aton na nagyapon supton para sa aton sini nga grand draw. Of course, gluwas karon sa aton early this morning nga sa may Murcia Public Market, sa aton sini palengke kasiyahan draw winners, no? Karon niya sa aton na stress din naman kita sa aton studio para sa aton mga send and entries sa studio winner naton. May ara naman karon si tatlong nga mga daog bilang sa aton sini mga studio winner. Dagko man nga mga cash prizes ila mabaton. Ang third prize winner naton niya magabaton sa cash prize nga 3,000 pesos samtang magluwas sa 3,000 pesos cash, may dugang mo sa iya nga premyo, may 1,000 pesos siya ang award sa ang gift pack pagin nga mabaton. Ang second prize winner naton 4,000 pesos cash, ang premyo nga pagdawon plus 1,000 pesos nga worth iya sang gift pack. Kag ang first prize winner naton 5,000 pesos gidya, na ang premyo ya nga mabaton plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Manaton nga send and entries winner karon nga kwaon sa last stress karon sapon diri sa aton nga studio. Of course, mabalaan naman karon i-announce man ang aton sini nga online activation kasiyahan winner, no? Sa mga auto naton lang ipadala sa ilang entry sa aton sini bahin online activation kasiyahan winner, may tatlo pagkikita kay mga winner karon nga ga-announce. Duha kay mga consolation prize winner kag isa ka grand prize winner, no? Ang duha ka mga consolation prize winner magawaton sa premium tag sa isa sa ila sang 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack, no? Kaya ang first prize winner naton magawaton sang 3,000 pesos cash nga premyo plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack mga kabinaso. Muna kada Sabado mo nakadalag ko sa mga cash prizes naton nga panagtag alin sa kasiyahan o palengke kasiyahan winner
tob sa aton sining send-in studio winner, tob sa aton sining online activation kasiyahan winner. So mo tatlo ka mga kategorya, tatlo ka mo pamagi nga makadaog ka mo sa aton dalago nga mga cash prizes kag pinutos nga regalo diri sa inyong suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Nakapangimos na kamuda, nakaprepara na kamo sa inyo sila nga mga entries sa mga kapinan para sa aton sila karon yang kasiyahan draw, palengke kasiyahan draw sa may Murcia Public Market. So kadamo na sa nangligad nga tatlo na kasimana, tatlo na kasabado, kadamo sa aton makaturan sa Negros sulod sa Bacolod nakabato na sa Gracia, nga sinaton tidakong idimulig para sila tagsa kadlaw nga panginahanlanon. May 5,000 kay muya, may 5,000 pesos ka nga batunon, may 1,000 pesos worth ka pa yung gispak nga pasanon mga kabinan. Gamay lang yung sakripisyo, hindi tama kabugat inyong himuon sa pag-himo sa entry nyo, dako ng kwarta ang buweltada. So mga enta na, magulong na kami ngagaw sa inyo sa mga enta sa inan suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa ito nationwide, 6.5 million pesos nga balor sa pagpamadya ang aton man igapadabwag para sa inyo sa aton nga mga suki, sa aton mga kabombo sa kabuusan niya sa Pungsod, Pilipinas. Sa 24 nga mga areas, lugar, nga may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM. Of course, sa atong Sinigrando, ipabalo ko mo nato na sa atong Sinigrando, mas marami pagyan kay sa tagsa ka area o tagsa ka stasyon o tagsa ka mga lugar ng may stasyon sa Bombo Radio kag Star FM, may sure ball kita nga pila, 8 ka mga winners. May 5 kita mga consolation prize winners sa atong Sinigrando, nga tagsa isa sa ilang magawaton sang padya 2,000 pesos cash. Plus may ara kita sa 3 ka mga major prize winner. Ang third prize winner nato sa aton sining grand draw, magaton sang premyo cash prize nga 5,000 pesos sa makabinan. Ang second prize winner nato magabaton sang 10,000 pesos cash, kag ang first prize winner nato magabaton niya sang 20,000 pesos cash. Sa aton sinang grand draw, per area na atong panagtag sa aton sining nga premyo, cash prizes sa aton sini grand draw sa mabot nga Setyembre 24. So dahil lang kita, na yung makabinan niya sa aton siniya kada Sabado, kada semana aton yung paparagtag sang mga parpenyos na aton subong adlaw, Murcia Public Market kita. Prepara na mo da. Dugay-dugay aton nga team magabot adres sa Murcia Public Market para sa pagbaton sa inyo sa mga entry. Inan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligid sa na nga alas 4 sa ngaga. This time ko ang tabing senaryo sa palibot sa Bacolod kag mga balita ng tipo ni Bombo Grace ni Batan mo kagabi may vehicle accident pa dito nagluntado sa may area sang Seco Provincial Road, tricycle versus trucking. Masubo-subo kay ti isagid ka kabuhi naman ang nadula sa sining vehicular accident mga kabanan. Umampok gid ang kwan ang tricycle sa isa ka di cargo nga truck tanong memo sing daw kuno daw elepante kontra kwan kontra sing go sin daw elepante kontra ido, no? Siyempre kwan wag niya memo nga sakay sa gamay sa lakyan para masadako nga truck mga kabanan. Kaya of course, balon taman ang update man karon sining pagpatay sa isa punong barangay dito sa may Banwas ng Calatrava, mga sospetsado kuno nagpakilala nga mga membro sa NPA, mga NPA man Islam kabanan, kag of course pila pag nato dugang nga mga balita lokal karon, kay dugaya sa aton sining patrol, no? Pero balon talaga Bombo Grace lang ipa-check naton diri sa may isa ka mall kay subong adlaw amo ni kaduwang adlaw sang pagpanagtag sang education cash assistance gikan sa DSWD, no? Naman sa ligad nga Agosto 20, ligad ni Sabado, terrible ang pagdagsa, terrible paginutok sa ato si makaturan sa ka mall sa Masura sa Bacolod as early as nagligad nga Biyernes ng gabi, ara na sila, nagpila na, kulatan na isang grasya. At subungad lang kay may mga innovation na ato sining DSWD, so may mga dugang
o kung kuan nila palaptan na lang ang lang mga distribution center, ginhimo lang per district, no? Sa isa ka distrito, may ara sila ginsignar nga lugar o banwar syudad nga kung dra ka mga district nga na bilong, dra na lang kamo kadto. Kag of course wise walk-in, ligan nga Sabado mo to na ginuto kag daw terrible pato ka atrasado sang tagtaganay kay may walk-in pa mo pagkadto mo to, dala mo dokumento mo, i-check yun, i-check kung i-validate, kung okay, okay, gaan ka sa assistance. Sibong yung Sabado, why na walk-in? So may mga proseso dira nga pwede ka mo makaparegistered online. Ang subong yama, kadton na sa mga designated area for payment, amo ang mga gintiksan, ginapadalaan sa mensahe nga naka-early pa, nakaparegistered na ya online mga kabinan. Para hindi na maginutok, sakto na mo naliligad na tayo ng proseso mo. Para blab ang early pa ya, before pa man yung distribution, dapat may mga nakahand-in na sa ila sining mga dokumento para ma-verify gid sa aton sining DSWD kag pag-abot sang pasining okay ka na, kwalipikado ka, tiksan ka sa amo ning adlaw kadto ka sa amo ning lugar kay pag-abot mo tiya batunon lang imo sining premyo. So amo ni subo ang premyo ang imo nga ayuda, no? So amo ni subong sa second Saturday sang distribution sa cash prices amo na ning ginhimo sa aton sining DSWD, no? Why na hindi na consolidated sa isa lang gura gabak mo sa isa ka probinsya like Los Negros siya, di lang sa isa ka mall ang distribution si Pabla ako tinadagsang libo-libo ka mga tao subong niya per district na, no? Sa District 1 may ara sila syudad nga require, District 2 may araman, District 3 araman, so kung di ka mo na district na bilong, dito na kumukadto sa syudad o sa lugar nga da magapanagtag. Pro, magakadto lang sa mga adlaw mo na teksana na inform na, nga kwalipikado ka na, magkabaton ka na sang cash assistance. No? Wala sang walk-in, avoid gusto makadto ka to para mahad-in ka pa sa imong dokumento para matagaan ka. Why na? Hindi na mabaton subong. No? So, dapat prior gid nga registration. No? Prior gid ang inyong pagparehistro pagi sa online para matiksan ka mo, mabalaan nyo, saan ka mo makadto, sa diin ka mo makadto, para sa pagbaton nyo na lang sa inyo siniya nga cash assistance. Kasi ligad to, walk-in, mo pa ito isa sa magpadugay. Kaya ti kadugay pa proseso mo, subong yati pag kadto mo ya, pay-out nila, pakita mo lang text message mo, ariyo, may message ko muna, kita mo yung mga ID, dokumento mo, okay, bayad ka din makabinan. Mo nang sistema, subong, no? Mas maayo ni, no? Kahit tis hindi mo bula natin makaturan, sa mga malagi o banwa ka sunod, di na magkaturan sa Bacolod, like sa nabigan ng Sabado, iban to, as para as La Castellana, Moises Padilla, may tagainubaan patagon ni, di sa Norte man, nagulang pa plate, para magkatunan sa Bacolod po ay makakuha sa grasya, bit-bit pa magagmay na kabataan, para lang mag-angkod sa grasya po daw, wala gid mga kabinan. Nasubungan daw sa Sabado, ibalon tabi, kung may mga despite nga gin per district ng pagpagdagdagan sa aton nga cash assistance, education assistance sa aton DSWD, Negros Sunod sa Bacolod, abot ka na mamaya po ng venue, ang mall, so subong niya sa Bacolod, taga-Bacolod na lang ang mapila, taga-Bacolod na lang ang maklaim sa ila sining cash assistance sa mga nakabato na sang mensahe. Sa mga nakaparesto na early, kaya na-confirm sa DSWD, nga subong adlaw, kadto ka sa mga lugar, kay imo na mabaton imo sining cash assistance. So, pa-check to lang, kung base, balo ko man, sunod sa Bacolod, madaan sing gusto man magpila, base kung may early pa nga nagplasta na sa pilahan ng daan niya, pagkasling-kiling ko ang mga makadto yung subong sa venue, ang mga na-inform na, ang mga natiksa na, nga kwalipikado ka, nga subong adlaw, kwaon mo lang imo sini nga
cash assistance mga kabanan. Balon tabi kay Bumbog Rizal Lubaton, ang area kung may ara gimandira sa Ayala Mall or din giman ang area para sa sudad sa Bacolod nga managtag sa mga sang kayuhan, pero sigurado kayo managtag sa kayuhan sa bong dito iya sa may Murcia Public Market sa aton inan suwerte sa palengke. Para sa paglinyawa, si Bumbog Rizal, kamusta ang palibot sa sudad sa Bacolod? Kamusta dira ang area? Mga balita ang madalo na sa patrol, sining kagahon. Bombo Grace Linobaton sa patrol. Good morning, Kimin. Yes, Bombo Dennis, good morning. Live kita subong sa SM, no? Diri na yun sa Barangay 12. Dira naman? Yes, diri naman, Bombo Dennis, ang venue sang pagpangatagay no, sa ikaduhang Sabado, no, sa bulan sang Agosto, sang educational assistance gikan sa DSWD, Bombo Dennis. Kag subong amo ni ang status, no? Makita naton. Yes, makita naton Bombo Dennis nga may mga nagapila na, pero so unlike sang nagligad nga semana nga madamo gito ya sang nagapila nga naga-circle na gani na nagapalibot na sa isa ka mall dito sa Ayala, no? Diri naman ya Bombo Dennis, hindi man siya tantugid kadamo sa amo ni oras, no, kay sa lambat naglain ng sistema sang pagpanghatagay, no? Hindi na ya siling kung wala ka balaya sang nabaton nga text message or email, no, pag-reply sa imo sa naging email, I mean sa ano mo hinaplayan mo Bombo Dennis, no? So ato ning yes. Kag subong dra iya sa SM taga Bacolod na niya tanan. Oo, taga Bacolod lang. Hindi parehas sa naligad nga bilog nga Probinsya. Negros Occidental, no? Nga mga lugar sa probinsya ta present dito. Subong niya Bacolod lang. Kag mula ni ang venue, no? Isa lang ang venue with 61 barangays, Bombo Dennis nga magakadtod diri o kon mga pumuluyo sang 61 ka mga barangay diri syudad sang Bacolod. So ang iban ara sa sulod Bombo Dennis bali may sila dala sila nga hiligdaan kagabi ba sila or kaagaw. Oo, tapos ang iban ari sagwa sa likod ko. So okay man diri ang sitwasyon, wala man sang pag-ulan, no, although nga basa-basa lang gamay ang dalan. Kag aton sini nga mga kapulisan sa Police Station 1 ang ari man diri, madamo di sila. Bombo Graceland, dito sa North Wing, no, North Wing ina ang area sa Tagana, sa North Wing sang SM. Yes, Bombo Dennis. Sa may Manukan na yun area? Yes. Yes. Oo. Okay, so sa North Wing na. North Wing. Oo. North Wing, tapos sa tubangan siniti amo ni ang tawag nga Vendors Plaza. Yes, no? Sa Vendors sa Barangay Plaza. 12. Correct. No? Yes. Kagati ano tadi Bombo Dennis? Pangkot tabi sa nagapila kung nakabaton giman siya basta bala may ibang daw ay pagbalong basta mabukin ng layaw. Gani kay bawal ang walk-in aton nang i-remind, bawal ang walk-in, no? So ibalon tani Bombo Dennis sa mga nagapila diri kung nakabaton man gid sila no sang response gikan sa DSWD kay subong wala pa na balaan kung may mga numbers din sila so pwede balon ta, no? Subong Bombo Dennis. Yes, ari si si Sir. Good morning, Sir. Live kita sa Radyo Bacolod. Live kita sa Radyo Bacolod. Ano, Sir, sinong i-apply ta gani? Ang bata ko si Janjet Rochaboso. Oo. Tagaliin ka? Gandumanan. Nakabato na kang response sa DSWD? Nakakuha ko sa balita nga panag-text la sa cash assistance. Pero nag-email na ka mo? Why, hindi ko kabalo, ma'am. Bata mo yun. Anong grade 5? year level? Grade 5? Grade 5 pa lang. Hindi, ano mo tabo sa nakron? Dala ko sa paper ko, tiga pamangkat ko sa... Wala pa ka mo naman baton nga email or response? Okay, kay... May aray sa radyo kag sa TV. Nakuha niya panag-text la. Pero wala ka baton message nga ikaw magakadto di subong adlaw kag magakuha sang imo assistance? Nang nagligad to... Gadi nag-usap ng tao mo nga kung may ara ka sang iya sang kuhan ng certificate sang hulaan. Pwede ka mo nakapila ko.
Mama Dennis? Dado na kabalo si Sir Guro nga lain ng sistema subong yang Sabado kumpara mo silang gigad. Oo. Siguro Mama Dennis ay nabataan niya lang kuno sa mga balita nga mayara sa pangatagay kanang kadto di siya. Barangay nabanan ka, sir? Alas ano ka pa diri? Alas ano ka pa di? Alas 3 pa. Alas 6? Alas 3 ang Alas kagaon. 3? Alas 3 ang kaagahon. Bali, ano pangalan tagay, sir? Randy Chaboso. Randy Chaboso. O Chaboso. Hoy, kaya mo na problema karon mo Grislen kay kon makasulod sa karon or ang problema na amo na tuloy isa ka problema kay may ara ko sa nga di bla kabalo apply through online amo pag ang problema kay dapat klaro ta pag sa disability anong himuon nila. Oo, gani. So bali sir, ang guwap mo sini, ma-walk-in ka ni karon. Ma-apply lang siya. Wala ka gali, wala ka message ka na baton? Or wala ka nag-apply? Yes? Oo. Isa ko na kabalo ho, Mama Dennis. Amo naman amo naman ang isa ka barrier. Tama pa to, wala man wala man ka baton response gikan sa disability, wala ka email. Mama Dennis, problema gini karon. Palaan ta na karon nung madangtan ni tatay ti so kung last stress job sa ina bugtaw last stress pa sa ina. Gaano ka tay? Baka sakali ka nga makasulod sa mga adlaw. Gawa mamo ginaguro, ma'am. Kay bawal subong walk-in mo. May message kina nga magagikan na sa DSWD. Mabalaan na karon. Pero okay lang sa imo kung di ka kasulod subong. Okay lang, ti wait memo kay gapan man ko nga wait nga danubra mo ti basit lang kon matagaan response lang. Sa mga sa mga estudyante bla iba na bit-bit ba si chatgate kun may mga message sila na baton sa ibang pagdabibobogration sa mga estudyante. Ari Bawa Dennis, si ma'am. Good morning, ma'am. Ma'am, good morning. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Ano pangalan? Maria Ricafe, Cuzon. Maria Ricafe, Cuzon. Okay. Ma'am, nakabaton ka na message? Nag-apply ka? Ha? Nag-apply ka sa among assistance. Nag-email ka. Anong balo sa imo? Ari lang text. Kay basahon ng message kung ano bala ang unod. Dear client, madamo nga salamat na baton namo ng imo aplikasyon para sa educational assistant. Ang imo schedule na tala na August 27, 2022 sa lugar sa SM North Wing 3rd floor, Bacolod City. Okay. So, klaro? Klaro na ya, amo na ya sigurado gid kuya surbol gid sa karon. Yes, sigurado makasulod. Kag anong may number ka na? Oo, number 89. Alas ano na ginhatag? Pag ulang gid. Oo, 89. 89. Anong ano na nga year si ma'am? College siguro? Ano nga year ka na, ma'am? Hindi, kaming kamanghod ko. Grade 12 na sa. Grade 12 na siya. Ano kaya nga year? Wala. Wala ka sila, manghod mo. Pumanis? 3,000 ah. 3,000 Yes. no? Oo, 3,000. No? 3,000. Senior high. Senior high school. Anong iya nga track? Yung taga-diin ka mo? Taga-Bada Sky. Sa Vista Alegre? Vista Alegre. Alas ano kami nagkanto? Wala lang gitugay, nag-abot. Okay, may message naman mo Dennis mo. So wala man problema. Sigurado na yan. Oo, sigurado na. Kay tatay na ron daw, duwa pa na siya. Gani, di ba? Wala nang walk-in subong. Kay amo na ang gapadugay pagid no kag syempre na plano naman yung bagong sistema. So ma'am, namiga nga semana nagkanto man kamo sa Ayala Mall. Why? Nag-online lang kami. No, online apply para sa mga Nakabato na kami din message. So, first time ni ma'am. Yes. Pakatabi si ma'am daw kung kamusta o okay man na, hapos man na, dasig man lang mag-apply sila sa online kay para may idea aton nga makaturan na nga gusto pa mag-apply Bombog Graceland. Ma'am Ricafe, kamusta ang pag-apply sa online? Mahapos lang. Anong una-una nga himuon para may idea aton makaturan? Nang man lang ma-email ka lang, nagulat man kami 1 week, antes kami na textan. Amo na, nagginsulat ko lang ang pangalan sa manghod ko. Para nang hapos lang. Hapos man lang dasig man lang. Pero steps be? Mga guro mga pulo, guro ka steps, guro. Amo lang na.
Okay. Saan sila nagbalos? Agapon lang gid sang aga. Kapon sang aga, Bomo Dennis ang response. So mga Kitong pulo ka steps. a week after. Yes, a week after. Mayo gid, no? Kagad ang content gid sang message is hiligaynon siya. Correct, Bomo no? Dennis. Kay ti tsakto naglay no kung gote kung sa iban ka nga lugar, iban ka probinsya kung anong lingwahe mo, kung ito ginabalo sa imo Bombo Grislin. Amo gid, no? Kung ano yung mga lingwahe nga nagamit sa isa ka lugar, te amo man na ang gamiton, no? As mayo nga approach man, Bobo Dennis, kay para nga ang iba niya nga medyo ano bala, hindi man tawag nga hindi kinshindi, pero kinshindi man. Ara ba lang direct na lang bala, no? Sa amo na nga language para magklaro pagid, no? Subong Bombo Grislin gapila bulawanta mo sa nagalinya subong mo pila na ka gatawo, pila gatos sa gidman. Yes, teka lang gid Bobo Dennis. I think yun. So kaya ang number ni Ma'am 89, no? Pero sa diri sa Gua, do time mo lang ang nagapila Bobo Dennis. Okay. So susunod, medyo do time pa man lang, pero ang number 89 na sobra na ni Guro Bobo Dennis. Sa estimate. Sir, mga pila na niyahan ka mga individual dire? So far, ang na-release nga mga numbers is more than 100 pa man lang, ma'am. 100. Okay. May So, plan. yes, ang iban, mo lang ni sila ho. Mo pala ni sila ang totally nga na verified, complete ang ilang documents. Kasi una nga interview mo Bombo Grislin. Siliin ka na yan, sir. Isa ka po, so security officer, Okay. Bobo Dennis, Sir Larry Villaflores. So bale ga-assist sila dira para ma-arrange ang mga katuran naton. Yes, Bobo Dennis, nag-a-assist na sila. Actually, hindi lang siya diri isa, kundi may mga appointment ni si Sir Larry, no, sa pag-assist sa mga katauhan. Kaya tapos, Bobo Dennis, ang mga rasulod, verified na to. No, okay, to, pero mayari pa sa nga may mga number pa. So, masulod sila sa bong. Sa number, di sila gakuha number. Diri ho sa likod ko, Bobo Dennis, may isa Okay. diri ka desk, no, information, and ang isa sa piyak, or diri na di release sa number. So mag-abot ka da, verify mo imo nga ngalan kung nara ka da sa listahan, based sa text message na baton mo, then gaan ka number. Yes, ang Okay. maging na Bobo Dennis. Pero i-try tabi ang angkot ang ari diri. O Sir, sa may desk be, Bombo Grislin, kung proseso da? ay wala. Ari. Sige, pangatag Bobo na Dennis. number. Ano ni ang plastada, sir, mag-abot diri, pakita message? Una, so kinailan natin maglinya. Tapos i-check ang documents. Kung may aras na confirmation nga alin sa DSWD, pag ma-check ang ilang documents nga kompleto, so meaning gaan ka na number, diretso ka na sulod. Diri lang ka-release Oo. number. Ari di may release di number sa line. Excuse me. Sino ba Ang buto Bobo Dennis, diri sa Gua, release number. No, sa lapit na, yan na mo ni Sir Larry. So masabi lang Bombo Grislin daw makuha sa buong proseso daw ka orderly na no kaga tapos na ton di na ginuto kay jutay na lang yung tao por bacolod talaga sa may SM Mall. Yes, Bobo Dennis. Wala di problema. Basta ang imo nga documents ara lang, may ara sang response ka sa DSWD, tapos linya ka lang sa tubangan, kay diri ka pangatag number. Dason pwede ka nakasulod once verified na. Early subong oras gapasulod na sila dahil mismo sa mall ged. Sorry, Bobo Dennis, medyo magahod eh. Come Siling again. ko as early sining oras may nakasulod gid man niya sa mall. Subong mo Dennis, ito subong, wala pa man. Ari pa Okay. din sila sa kilid lang. Wala sa kilid subong galing niya. Oo. Okay. Daan ka mo na sa may kuano sa may parking area. Yes, Bobo Dennis. Daan ka mo na sa may parking area. Yes, dali kami sa may parking area na yon, nagastay. Pero may gani si Angel Sang Poso, Bobo Dennis, sulod. I think ano oras pa sila mapasulod gid sa mall? Why may idea? Okay, pamang kota ba okay. Para balaan lagi no kay balanta man. Bombo Grislin niya last 10 pa man open ang mall mo. Tiguroy sa Ilaya basi before 8 no, pwede na kiti man ang government office hour na to basi 8 before 8 makapasulod na sila.
Siguro mga 6 in the morning, maabot sila. Okay. Madalas kay wala pa diri sang Taga officer DSWD. no sa DSWD. Okay. So once mag-abot ang mga taga DSWD, amo na pagsulod sa aton sini nga mga applicants. Okay, siguro mga before 8 guro or 8 o'clock na. Muna ko pasulod dito sa mall. Early pa ya. Kaya Nicolas Gis po nga nag-open ang mall mo. Like sa Ligad lang. At 8 o'clock. Nakamat-amat sa pasulod yan. Mas mahirap at least daw namin na subong orderly na ang nakita nato sa Bacolod. Ambot sa ibang area, no? Kay Bumbog Grislin, per district mo. May ada isa ka distrito yung lapad-lapad sakop niya. May 5 kabanwa, isa ka syudad, no? Isa lang ang venue nila. Mapagin ang problema karon sa mga per district siguro medyo malaba-laba ang pila. Galing kiti ang mga mag-adto dira hindi naman walk-in mo ang mga nakabato naman sa confirmation mo kasi at least males ang volume sa tawo nga mag-adto sa mga venue Bumbog Graceland. Yes, insakto ginabo mo din. So, may mga anom kita nga mga payout sites, no? Kag bisan pa nga by district siya, at least makadto kaya kung may message ka. Tigay kung layo ka man niya mo Dennis, kung gusto mo yung walk-in, hindi mo mahimo ka, layo ka mo. So kado ka panumdum ka malasang hassleness nga natawag. At least kung magkadto kaya subong sa venue, sigurado na nga mabayran kaya o makabatong ka rin kaya sa cash assistance kaya na-textan ka na confirm na ang imo silang application mo, Bumbog Graceland. Yes, mo Dennis, sa pakon kagid siya, no? Kay tungod may ara ka sang text message. Kag sa pagkadto mo, papila mo, makapuli kaya nga may dala. Okay. Calculate na mo, calculated, I mean. So, sa samtang subong ito, sige pa na inabot sa aton nga mga kauturan sa may North Wing area. Sorry ka, mag-anong ka. Okay, no? Sining ko sige pa na inabot subong sa gusto mag-avail sining cash assistance sa Grace na magkuha sa ila sining cash assistance. Yes, Mama Dennis, may ari diri sa gwata, nagadugang mga numbers ang tawo. No, kay kaginaya medyo ba dito tayo subong left and right na actually ang napal sa mga makita no, nga gusto mag-avail or maka-avail sini. Pero hindi ta pa masigurado kung iban diri na enhance ang message na tagaan. Kasi iban lang walk-in pa na. Isa ka number, ang munang waiting sila. Okay. Bumbog Graceland. Yes, Mama Dennis. Okay, samtang nagamat-amat adlaw, nagamat-amat mandamo karon dira ang nagapadulong niya sa North Wing area no sa SM Mall. Yes, Mama Dennis. Actually, diri sa area sa Barangay 12, makita natin ang kasanag sang langit. Although may mga pagalom-galom lang no, sa iban nga bahin. Kag, syempre, ang aton sa nga mga kauturan, no, nga magapila subong nga adlaw nakahanda man. May mga pamahaw naman ni sila, no? Dason, mayara man sa mga payong. Dili kung in case nga maggutok pa lang pila sa sulod. Pero actually, pamadani sa ako nga pag-estimate diri, hindi ni siguro maggutok-gutok sa sulod. Kaya mo na gani bagong sistema. Kag, buka orderly, no? Kung pamisaran ta. Sige. Bumbog Graceland, at least natonda nga daw mas manami subong ang senaryo ya sitwasyon sa nga mag-claim na sa ilang assistance from DSWD. So pinapaginaton kay mga balita Bumbog Graceland, kamusta to ang aksidente kagabi sa may area sa circumferential road? Bato ba subo naman din, isa naman kabuhi kita nga na dula Bumbog Graceland? Yes, Mama Dennis. Bao temprano pa sang kagabi, may ara sang patay naman sa nagluntad nga aksidente sa Circumferential Road, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Mga 7:45 kagabi, Mama Dennis, ang involved silang aksidente sa ka-tricycle kag isa ka truck, no? So isa ka lalaki ang patay kag ini siya nakasakay sa tricycle, Mama Dennis, dira gidnayan sa sidecar. No, bali ang investigation sa ato sa mga kapulisan or especialmente isang investigator, no, traffic investigator si Police Staff Sergeant Richard De Maala,
nga ining napatay Bobo Dennis sakay sa tricycle upod sini ang mag-amay no bali ang driver sini sa tricycle amo ang isa ka amay nga si Marciano Mahilom 40 anyos kag upod sini ang iya bata nga ara sa sulod sa tricycle si Luisa Mahilom 17 years old no samtang bayaw sa driver nga nagaysahanon sa sidecar mo ni napatay Bobo Dennis ang pangalan niya si Reynold Puras 35 anyos kag ang tricycle Bobo Dennis halin sa barangay Villamonte no syudad sa Bacolod magapauli sila kung tani sa Hacienda Pait barangay Matabang sa syudad naman niya Santa Lisay samtang ang truck nga naka-encounter nila sa aksidente Bobo Dennis nga ginala ni RV de Pedro 48 anyos nga naka-unload na niga isang karga nga tubo nagikan sa norte nga bahin sa probinsya papauli na sa syudad sang Bagbo ang ila sining naka-encounter no kaga apahayag ni Police Staff Sergeant Maala nga santo sa driver sa truck Bobo Dennis nakibot na lang iniya nga ara na sa iyang lane no ang tricycle kay nag-U-turn ni Bobo Dennis. So gintinguhaan man ni sa driver sang truck nga magpreno apang yara na sa tubang ang tricycle gani ang buto nalabot kag nalapakan ining napatay nga si Reynold. O bangod sini dead on the spot kid Bobo Dennis kag pilaso naman niya ang driver sang tricycle kag ang yabata so ibalota ni karon kung kamusta man to ila ang medical bulletin no. So amo na Bobo Dennis ang natabo nga aksidente. So subong ang driver sa truck ara sa kustudiya sa Police Station 3. Bobo Dennis sumatian tang pahayag ni Police Staff Sergeant Richard de Maala. Sige daw Bombo Grizzly no. Reading ko ano si Staff Sergeant no Richard di man daw reading para ba ni ko antabi sige pati antabi si Sir Di Maala nang daw ay panog no sa tingog ikaw check daw ang Michael na sa imong kwan daw ay gasulod tingog ya ba Why da gasulod alang gid Bombo Grizzly no pa-check ta rin kay dawag dlagar na siya po dawag sulod iyang tingog bumugas niya but silingon ang inining nagtabok sa dalan ang ang tricycle U-turn nag-U-turn siya but silin ko nag-U-turn siya kay kung halin sila di sa Villamonte pabalik sa to sa may Hacienda Pait posible pagtabok sa dalan guro nagliso sila tining tracking niya digini halin siya sa norte pabalik na pabago from north to south ang truck alang-alang paano nag-U-turn ng base ng bala ang tricycle tabok sa goro din sa kunalin ka sa Villamonte teling kini sa baybay nga portion no east north south no from west to east sa guro base pagtabok kay sa dalan nakita ay ding tracking niya gapadulong na lang sa mo ginuwakli nag-U-turn guaya nga ang impact gali ang bunggo sing truck digit sa sidecar sang tricycle Bombo Grizzly mo gina Bombo Dennis kaya makita ta sa aton nga video ka sa aton nga mga litrato na lang alang gid sa ining tricycle that's why ining sidecar among natamaan kag may sakay sa sidecar so ba sige sa likod sini sang motor basi may karga bala kag dira siya nagsakay ang tricycle daw kuan sa way sa blinding daw hindi iguro di pasero niya kay daw top down siya way sa atop Bombo Grizzly daw kargahan na bla kita mo na daw ginakargahan sing mga mag-deliver ka soft drinks o ginakargahan ay sing mga sapat na daw mo ni Bombo Grizzly ang itsura sa tricycle muna Bobo Dennis hindi na siya saling pampasahero nga tricycle. So amo na may pilas ang driver kag ang bata ibaloon ta to Bobo Dennis kung kamusta but amo niya bayaw sang driver ang natamaan kid kay dra gid nag-iko ining ulo sang truck. Ang pasahero guro ni ang biktima guro do naglabog ni sa kuanay naglabog ni sa
sinasakyan niya nga sidecar sa ko kaya ang impaktong dugo do tutuyo sa dalan. Kinalapakan ni siya ba mo, Dennis, actually? Nalapakan. Buti yung pagbunggo, sa iya lumabog sa tricycle. Okay. Maniguro yung salito ng tamaan kaya kung nga kaya gasakay sa motor, no, makapanghawid ka pa mo, sige makapanguyat ka pa yan, kung mo siya guro ng gulpihan ay, huwag siya ka-prepararete, nimpakan kita. Okay, yan tabi si Police Staff Sergeant Richard Dimala, ang traffic investigator on case sa Bombo Graceland. Hindi na nagluntad mga alas 7:35 sa gabi. Ang tricycle nila linis sa Villamonte going to Talisay na kayo mapuli sila sa Singaparit mo. Ang tracking naman niya linis sa north going to Bago kayo mapuli mo sa Bago ni sa Sindamalingin. Tubo ni karga no pero na naka-unload na siguro sa Central. So, according sa driver, nakibot na sa gulpi nag-U-turn ng motor amo no. Sa iyang linya sa inner lane nakibot sa nga aras tabangan yung motor why na sa kakwandi na mag-apply sa preno pero hindi na kaya muna nalabot yung tricycle. Sir, pila ang sakay sa taxi na tricycle? Tatlo. Ang driver kagang ka sa body sang rusing ang motor. Bata ya. Ang sa side ka, kung nasa top down, ang iyang bayaw. Lalaki ang motong dead on scene tanga isa. Patay gini sa dispat euro. Ginkwanta niya sa mo check niya sang amitita. Lifeless na gid saya. Ang duwa di ang kwan kagina pag-abot ko, gina-revive nila hingagaw pa ospital. Hindi naman makuha sa dingin nga parte sa lawas ng injury basta may injury sila sa lawas. So. Pero ang sa may top side na nagasakay, aron sa ginagayda lungay-ngay daw sa atubangan sa tracking. On the spot sa. On the spot saya. Yung may balo mo doon sa patrol tang barangay Matabang na napit nila, gindala din nila ang mga pamilya para may identify galing kay kasaba dyan nakainom may naluluhan tanga mapuli na lang bus na lang ang muslim ko kadto sa estasyon kung gusto nyo get yan ang yung bangkay sang ilang himata yung sang Nalagon Funeral Home iway pa may makahambal sa ato kung nag-inom sila no sa aga makadto ko to sa Purok Sabis kay makanda ko to investigation kung prior sila nagpuli kung nag-inom sila okay man ang driver ka truck nabatian tang mga storya biskon sa ilang mga pamilya nga daw nagagaway sila ka manubila wala ko kabalo kung ang bata kung ang amay sila nga duwa kung ang bayaw mo nagagpanay sila sa manubila sang motor Bogreslin. Yes, Bombo Dennis. So, ibalon na nagkaroon ng update. Pwede ka bulitin sining duwa man niya mag-amay ng ati wounded man sining vehicular accident. Yes, Bombo Dennis, condolence na lang sa pamilya no, sang ini napatay. Bombo Dennis, kadto naman kita sa dugang update dito sa natabo nga shooting incident. Isa ka barangay captain napatay sa Banwa sang Calatrava kagapon nga adlaw. Bali aga ini natabo Bombo Dennis no kag more or less mera 10 ka mga tawo upon armed men no ang nagaluthang patay sini sa iya. So subong Bombo Dennis ang update direct nakuha naman ni ang mga na-recover sa crime scene no ang napatay nga barangay kapitan amo si Benjamin Havok no Benjamin Havok 54 years old kag punong barangay sang amo nga barangay Lalong Mountainous ni or sa bukid na ni Bombo Dennis kag ang nakuha nga mga recoveries kay ang ini mga pulo ka mga more or less pulo ka mga tawo nagpalalagyo ni no sa diin man nga iban or lailain nga direksyon so may ara sa nakuha siyam ka bilog no nga 5.56 mm cartridge case isa ka 7.62 mm cartridge case kag amo lang mana Bombo Dennis no kag amo to may nakawat pa sa iya sini kay actually sa information or sa spot report no nga progressive or updated nga spot report ang victim wala ra sa sila ila sulod nga balay nagbugtaw na siya no nga ang iya sini nga mga ido nagagahod
That the son, gin-open niya ng window, verify outside, no? Nangihi na siya, no, sa anula. Tapos, ang iya sa nga asawa, may napatian nga gunfire twice, no? Makaduwa ka beses. Kag na-notice ang biktima, no? Notice that the victim, no, sitting down, Bombo Dennis, sa log. Holding sang iya sa nga ginakapitan niya iyang right face. Nakita nga nabudlayan ini. Tapos ang sawa sang victim nga notice nga madamo sang armed men nga naga-roaming bala sa ila sini nga balay, no? Dason nagsulod pa sa ilang pertahan kag ang victim, no? The victim instructed his wife, no, nga magwa kag great diversion with the victim jump on the window, Bombo Dennis. So bali, pilas pa lang ngay naagom niya sa una, no, nga pagtiro sang mga sospetsado, pero wala gid nanhan, Bombo Dennis, no, na tabangan ngin nagtuyo pa rin siya nga malagyo nagwa sa balay niya gali po ito Bombo Grislin may ito pa mga armado kay dito lang siya pinusangan Oo, dito na, Bombo Dennis. Kag siya malang yung tuyo, wala man dalag iyang asawa. Ito, no? Patayin siya. Sige. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa SM, no? Diri sa Barangay 12. Ini si Bombo Grace din labat nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Ang mga balita natin po ni Bombo Gracelyn papalagan sila kasi Palatuntunan Bombo Report First Edition. Inyo palatuntunan magabalik ba kanila mga pinaka-importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man. Balik na rin pa palagay sa Platutunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligad sa na ang alas 5 sa agad. This time, ito kay takbo kita sa ato sa station, flagship station ito sa Bombo Radio Lilo, no? Kag ay bola naman nato mapila diri ka mga balita, mga kamera, no? Sa ato siniya palibot sa Western Visayas. Sinitabla medyo along-along kita sa pagmaniho, na especialmente kung bawa kabudlay ito kung base bila ko nakakuan ka, nakatulutughong, ka-delikado na magmaniho iya sa mga sa iya sa motor vehicle, no? Gamay mo na sa motor vehicle, motorsiklo sa lagko, no? Amo sa nga, if you drink, don't drive. If you drive, don't drink, mga na. Kahit kabudlay, mula kasi sumudan mga kabombo, no? Damo na kita sa mga utod, o damo na kita sa mga trucking, di kargo nga truck, kasi may karga sa tubo, nga nagatares-tares sa aton nga mga circumferential road, sa aton nga mga dalanon, sa mga bukas na ang galing sa Pilator Kibasuga Central des Negros, so damo na, susamente, sa iyon si kagabiyon, sa iyon si kagahon, ang mga truck, balantayan pag ito, mga kwane, mga wash out na ni mga tubo bala, nga nagkakadagdag sa itong dalan, nagkakadagdag ikan sa mga ginakargaan sining mga truck na hindi madipurahan. So aton panawagan na pilasyon naman, hindi kita magulat pa may mga aksidente nga matabo may kabuhi pang madula. Aton ginapila sa mga LGUs, pasmente sa aton nga mga kapulisan, nga from time to time, kagahon, gabi, hapon, o bisan adlaw, libot-liboton na ila sa mga area of responsibility, kay base may mga wash out lang tubo, kay sumunda mo na sing tracking ang matamat na, base may mga tinumpukan sa tubo dira nga hindi masiplatan, kung gabi, kagahon, dulumda, nga mangito na naman niya sa aksidente. Of course, sa mga nagkakaiberiya nga mga salakyan sa sandalan, dapat meron gini sila sa ginatawag early warning device. Nga ibutan dira, para at least layo pa mabisuwa ng aton sila nga mga driver nga may ara sing nakaparada or guba nga salakyan, para at least marikawan nila. Muna importante man sa mga tagsa kaya mga nagpaliya sa salakyan, dapat meron ka mo bit-bit, dala ang early warning device inyo sa inyong salakyan para in kaso, kung mabiriya ka mas dala nun, meron ka may butang niyang abiso para sa aton man iban nga mga driver. May kabudlaya, magkabinan, presente subong ti, may klase na daan, may mga estudyante kita nga aga pa nagapadulong sila sining representing weekend, iba naton nga mga tubtaon nga mga kauturan nagapuli sa ibang nga banwa, sudad, pagka Sunday sing agahon or Monday early morning naga-travel naman balik. Aras lang. Welcome ka, good morning, Bacolod. Yes, good morning. Welcome ba na Bombo si Masayas. Good morning, Bombo Doni. Ari madalag ko naman ka mga nagapauna nga mabalita din sa may sulat sa Bacolod ka Negros Occidental. Ang makapulisan naman din sa may banwa sa Calatrava gina usisa paginikon bala mga membro gid sa NPA ang nagpatay sa punong barangay kung barangay kapitan sa barangay Lalong banwa sa Calatrava, kapon sa aga kay ini nga mga armado nagpakilala ng mga membro sa NPA, kapon aga pasing aga mga 5 pasado, hindi mga armado nagpadulong sa puluyan ni punong barangay Binhamin Antipuesto Habok, 54 anyos, may asawa, kag residente sa nasabit nga barangay, ining mga armado nga mga kalalakinan, nagawa sining tingala to ang tagabalay, sabihin nga punong barangay nga tinagol ang ido, pagwa iya paglingling sa may bintana, wis kabalo ng mga armado atong nitugol iya sa palibot sa ibalay, tiniro pinusangan do kalupok apang way mapatapat ining si punong barangay Binhamin Antipuesto, naigo sa guya,
So nagtuyo nga magpalagyo ining punong barangay guwa siya balay para iya magpalay ito tani sa armado apa dito sa ubos-ubos ka porsyon siya balay at tumantaguri may armado man to nga naghulat no kag dito sa pinosangan tiniro patay gining punong barangay bangod sa igo sang lutang siya siniyang guya kag dughan no ang armado sulpa sa balay sining punong barangay ato tong asawa niya kapila ka members pamilya ginpangita pa sining mga suspect ang ID kuno ni punong barangay antepuesto kay ginapatihan lang intel sa kuno ining punong barangay no. So pag withdraw sa mga suspect ginkuha nila ang wallet ang ID to sing punong barangay dala nila ginkuha nila ang wallet sang asawa sang punong barangay wallet was punong barangay nga ginapahayag may unod pa to kuno nga 20,000 pesos kag 3 ka mga cellphones maning bitbit sa mga armado nga nagpakilala nga mga membro sa New People's Army po gina-verify pa ni kung bala mga NPA gid man ining mga armado nga nagpatay punong barangay Binhamin Antepuesto Habok sa barangay Lalong Banwas sang Calatrava kahapon sang aga. Kagabi mano diri sa may area sang Circumferential Road, Barangay Mandalagan sa may sulad sa Bacolod, masuwa naman kay isa ng mga persona nga napatay matapos kuminboboriya sa aksidente na mga 7 pasado kagabi isa ka tricycle top down tricycle enkwentro sini isa ka tracking di cargo nga truck ang enkwentro sini gituran sing kamatayon sang isa iya ka persona no nag U-turn kuno ning tricycle di may sugata ning di cargo nga truck dito gid sa cam gid sa sidecar sa sining tricycle katuloy yung tricycle yan di pasero blang tricycle bombo Visayas do cargo bala nga tricycle nga sa ginakargahan sa mga soft drinks top down way at top niya gikargahan sa mga sapat no dito gid umimpak ang truck no sidecar ngito na sing kamatayon sang isa ka persona nga nasa kay sidecar samtang driver ya kag ang back rider wounded lang nga gindala karon padayon admitted ya sa may isa ka ospital diri sa may syudad ya sang Bacolod kag kapon mo ba dito do sako pinatsanay naman di amon sa may probinsya sa Negros Central kapon man sang hapon more or less mga alauna ini sa iya ka empleyado sa Water District dito sa may syudad sa Carlota ang ginlutang patay man sang 3 ka mga wala pa ma-identify nga mga sospechado na biktima na kilala kay Jimmy Tortosa 36 anyos no residente sang Gan Subdivision Barangay 2 syudad siya sa Victoria sining biktima manog sakay ni sa tani sa iya nga nakapark ka motorsiklo sang ang 3 ka mga suspect nga mga kalalakian nagpanaog gikan kuno sa isa ka gray nga color yang Innova nga nakapark man sa tupad sa motor sang biktima no kay isa sa 3 ang nagtiro sa nasabit nga biktima nga amo man gintunaan sa iya sining kamatayon bangod sang patal ng igo sa iya sini pila ka bahin sang iya sini lawas. So ini 3 ka mga kalalakian nga naka-face mask matapos nagitiro ini biktima nga si Jimmy Tortosa nagbalik sakay sa sining gray nga Innova kag nagpalagyo na nagpalayo sa crime scene. Padulong niya sula may bulan nga direksyon sa mga panigin na panibugan mo sa amon kapulisan sa may syudad sa Carlota kung sino yung mga suspect na kag kung nga anong rason nga ipatay nila ng sabit kay biktima nga naton empleyado sa Water District dito iya sa may Banwas sang syudad sa Carlota kag siniman nga gawa gin pa-checkera man namon kay subong adlaw ti bilog ka Pilipinas kaduwa nga Sabado sang pagdiriana sang cash assistance gikan niya sa may DSWD no subong iya nga aga di sa may syudad sa Bacolod daari man kami sa isa man nga kamol di sa may reclamation area no sa may north wing sang isa mall di na iya ang taga syudad sa Bacolod so daw namin subong kay jutay na lang yang tawo kag mostly nagkadto dira man nakabatom na sa confirmation sa DSWD para i-claim ila sining cash assistance
subong yang adlaw. So as of siningamin oras, no? Almost siguro way pagka 500 ang nagapila de, no? Gamay-gamay kaya kumpara nagligat ibilog nga probinsya mo sa Negros Oriental nagpadulong diri sa may sulat sa Bacolod amo to treble nga dinaguso. Kagadamo gaway maka-claim subong nga adlaw di sa sulat sa Bacolod, no? Timo na ya tawha din amon nga kuno nga area kung saan mag-claim di amon mga pumulo sunod sa Bacolod kag sumuman sa Negros Oriental ti Ginaper District anom ka mga distribution area sa anom ka mga distrito man sa probinsya namon nga di man niya karon ang mga out of town namon nga mga estudyante mga claimant namon sa cash assistance now from DSWD. Bombo doon mula ng mga kuan mo no mga nagapanguna kay mga mainit kay mga balita diri sa Negros Occidental kag probinsya sa og sudad diya sa Bacolod. Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsak taman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning Kalibo. Ayong aga Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagpuan namon nga mga balita diri sa amon sa may banwa sang Kalibo kag Kabugusan nga probinsya sa Aklan. Ang Pulis Regional Office 6 may mga pagpatag kag pagklaro bala sa sini nga naguluwa nga mga information kag nagkalhit pa nga mga chain messages sa Messenger, sa Facebook kag text message ang ini nga mga ginaaligar nga kidnapping, no? Hindi lang diri sa probinsya sa Aklan kundi sa bilugman nga Western Visayas. Ang pagpatag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang tagapaghambal sa Pro 6 na wala man to na-report sa ila nga mayara to nga mga recorded nga mga nakidnap sang sini nga puti nga van. Kag wala man suno sa iya sa mga grupo nga naga-exister nga nagapangkuha o kung nagapangbitbit sa mga individual sa mga dalanon para panipuslan ng ini nga mga internal organs sang ini nga mga ginaaligar nga biktima. Kay nagtuhawang ini nga information matapos gani may nagpost diri sa amon sa may Banwal diri sa probinsya sa Aklan nga daw ang iya nga tono naga-remind siya sa publiko, no? Syempre ang publiko nagakahadlok bala kag nag-create ini sang panic ini ginklaro sang PRO6. Wala ini kamaturan kag wala mga grupo nga naga-exister nga nagapanguha sang sini nga mga individual. Sa sini nga information gani naglunsar ang aton nga PNP Region 6 or Police Regional Office sang sini nga Cybercrime Patrol kontra sang sini nga mga nagapakalhit sang fake news. Ilabi na gid bala Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas sa social media. Kag balanta nato ini nagahatag bala sang kadlok, panik sa mga pumuluyo. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa may banwa man gyapon sang Kalibo matapos gani nagpatigayon sang sini nga consultative meeting ang Sangguniang Bayan sa komitiba sang transportation kag pila namon ka mga transport groups diri sa banwa sang Kalibo matapos nga grabe kadamo ang nagareklamo nga mga estudyante nga wala nagahatag sang student discount ang pila ka mga tricycle drivers and operators diri sa amon sa may banwa sang Kalibo. Ang ila to nga sabat sa amon sang nagligad to nga may istorya namon sila ti hulato nila ang ini nga consultative meeting antes nga magpatuman sang diskwento. Yang sabat man sang ang bayan hindi na gani kinahanglan ng consultative meeting. Kay man syempre mayara na fare matrix or taripa nga naka-plastar, no, nakabutang sa ila didto nga mga tricycle. Ang problema diri sa amon ini nga mga damo na syempre ang inipagid nga mga kolorom, ini mga kolorom wala man ini mga taripa, so sila gidto ang nagasukot sang tuman kamahal sa mga estudyante. Kag gusto man gani sang amon diri nga pila ka mga toda namon diri mga transport group nga madugangan sa gapon ang pamasahe from 9 pesos to 12 pesos kag ang mga estudyante nga discount maging 9 pesos naman. Dito man gani sa may isla sang Boracay, speaking man sang ini nga pagpataas ang pamasahe, may ginaproponer man dito ang
pipila dito ka mga transport group nga dugangan man ang ila to nga pamasahe sang 5 pesos. Yang nasambitan nga request ara naman sa Sangguniang Bayan sa may Banwa sang Malaya. Kay ang naga-request ni ang mga operators man dito sang e-trike. Sa dugang pagidamon nga mga balita baugin pakadtuan manamon diri Bombo Doni Bombo Radio Western Visayas ang nagaisahanon gid lang nga payout center diri sa amon sa may probinsya sa Aklan diri man gyapon sa Kapitolyo, pero didto na sila ginaplastar sa ABL Sports Complex. As early as 1 a.m. mayara na dito nga nagapila. Pero nagbukas ang amon diri nga payout center alas 4 na sang kagahon kagakaina, damo na mga nagapila nga mga ginikanan kag mga estudyante. Ang matubo lang Bombo Doni mayara gyapon nagkadto nga mga nag-walk-in kay man ang ilang rason kunya nagkadto sila wala sila cellphone kag wala sila internet. That's why nga wala sila to na-inform kag nagasalig nagalaom nga basi i-cater sila sang amon diri nga DSWD. Ang amon man diri nga DSWD nagpasalig nga ang ini nga masobra 1,000 nga target malabot gid kag mag-extender sila until 7 p.m. So far, mga dalagpuan namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Aklan kag sa Banwa sang Kalibo. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. Insakta naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri mga balita syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon nga adlaw nagpatigayon sang Provincial Development Council meeting o kon PDC ang amon diri PDC members kag sunod diri sa kay board member Jonathan Sanibes sa interview sa kahapon nga adlaw in painan asang dako nga parte sang pondo para sa Annual Investment Plan 2022 kag 2023 ang para sa social services, kalakip gani ang financial aid, kag pag-upgrade sa mga pasilidad sa ngamon diri nga government hospitals. Kag ginapinan man sang pondo, masunod sina amo ang mga scholarship program, economic services, infrastructure, kag sa amon nga mga mangunguma. Kano man diri nagalaom si board member Besa nga diye maugyunan ini sang tanan unlike kag ikumpara niya sa ligad nga administrasyon to at sa subong di way magani maaprubahan ining AIP 2022 kay kadamo sa mga pamangkutanon kasunod kay board member Besa wala masabad sang budget officer kag sang planning officer sang nagligad to nga PDC. Ini ang pinakauna nga PDC meeting sang administrasyon ni Governor Castro. Tama diri dugang nga mga balita, speaking of tagtaganay sa DSWD Educational Assistance dito sa may bahin sang Villarreal Stadium kung sang naligan to nga Sabado dito grabe o amo pala ni oras grabe na yang pilahay subong katawhay na kay man kahapon pang pinanawagan sang DSWD Region 6 ni Attorney May Rago Castillo nga hindi magkadto sa venue kung wala mala makabaton sa text message o kung email nagikan sa ilang nga ahensya. Ay hindi gid sila maka-akomodar. Diri sa amon sa Capiz, 4 diri ang venues. Diri sa 1st District 2 sa may Villarreal Stadium, diri sa syudad sang Rojas, kag isa dito sa may President Rojas Covered Gym. Ang duha naman sa 2nd District sa may Banwa sang Sigma kag sa Banwa sang Cuartero. Ang ginalauman nga maakomodar sang DSWD nga mahatagan sang ayuda labot sa 1,002 kay man 252 diri sa Villarreal Stadium, 250 sa President Rojas kag amuman tag 250 sa may Sigma kag sa Cuartero. A total of 1,002 ang ila subong ginalauman nga mahatagan nga mayara sang kantidad nga 4 million pesos. Kag sa mo diri nga suga pagit ka balita, may isa diri ka tatay, 46 anyos, na mister ang nagtuyo mga lumpat diri bala sa may sa may tulay sa atubang sang simbahan padulong sa may
Rojas Avenue. Kay ginapahayag sa dismaya ining si Manong Alejandro kay ay siya gani makabaton way sa ginhatagan sang financial assistance sang PSWDO. Ginapahayag na kainan niya sang bot sa interview ni kay Manong Alejandro nga August 9 siya nag-apply. Na-interview naman siya. So, diri galing ginlainan niya lang kay ang tong kilala niya nga August 15 nag-apply natagaan dayon. Iginambalan lang siya sa staff sa PSWDO nga magulat lamang sa text kay man nagasunod man lang sila sang guidelines or sa pag-process sang amo nga financial assistance. Way bala pagpanaog, hoy-hoy ang abaga, sining 46 anyos nga mister, bit-bit man to ang iya nga 8 ka tuig nga bata, nga lalaki, lakat-lakat siya, gali kay way na siya nga paino-ino, dito nakita na lang siya sang mga tawo man, nga mga tricycle driver, kag mga umalagi, natuyo na niya yung maglumpat sa amo nga tulay. Moto nga nahibaluan iya rason, ay nagbubo man ni ang pagbulig sa iya. Pinahibaluan nga ang iya galing nga pagproseso sa iya nga assistance ang pambayad sila nga kuryente kag pambakal sang school supplies sang iya 3 ka mga estudyante o 4 niya nga bata pero isa lapsag pa lang kag iya nga asawa wala man sang trabaho. Kag siya nagaulo extra lang sa pag-boundary, nag-boundary ni siya sang tricycle sa pagbulubiyahe diri sa syudad sang Rojas. Amo na nito far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz Paligsimo Bongo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas sa mga balita man sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Speaking man sa payouts ng DSWD educational assistance diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo, inhimo naman per district ang distribution karon kag ang panugyan gid diri sang DSWD nga dapat ang pwede na yung makakadto adtong mga nagkabato na nga daan sang mensahe kag email halin sa DSWD nga nag-advise sa ila subong sila makaklaim sang ila sini nga payout. Hindi gid mag-cater sa mga walk-in applicants ang DSWD. Bot siningon ti na determina ya kung daysin ulang karon ang pwede makabaton diri sa mga payout venues per district sa 5 diri ka mga distrito sang probinsya sang Iloilo kag diri sa mga syudad sang Iloilo sa Lone District ang venue ti ang Iloilo Freedom Grandstand. Sa dugang panamon diri nga mga balita ang alkalde sang syudad sang Iloilo nag-issue sining executive order kag ginadumilian na ang mga establishmento bala diri nga nagabaligya o nagaservice sa makaulubog sining nga ilimnon nga mag-employ sang mga bouncer. Gina-require na ang mga establishmento diri nga nagaservice sa makaulubog sining ilimnon nga dapat ang ila sining nga mga security personnel nga i-employ or i-hire ining mga security guards gid nga naka-undergo sang training kag may nagakaigo sini nga lisensya. Ina kay bangod sang damlag lang may ara sa mga reklamo diri nga may mga bouncers nga nagapangastigo sa mga pasaway nga mga customer sa ilaya sini nga mga establishmento. Bangod sina ti ginadumilian diri karon ang pag-employ sa mga establishment sa mga way matrain kag hindi lisensyado nga mga security personnel. Ang pamilya Del Castillo diri karon sa syudad sang Iloilo nagtanyag na sang 100,000 pesos. Si Mayor Jared Rañas nag-amot man sang 50,000 pesos, 150,000 pesos sa karon ang reward money sa kung sino makadakop sini sa kay John Rovel Vargas nga suspect sa pagtiro patay sa soltero nga si Sian Axel Del Castillo sa nagligadya sining Sabado ginluthang sa may Smallville complex bangod man sa daan sining Hiligutanon kag hinubog man sining istorya ugaling kiti sining namon diri biskan pakabitan pa sang 1 milyon ka pesos nga reward money diri sa Calyarial para dakpon ning si John Rovel Vargas. Paano ni siya dakpon? Sino madakop sini sa iya? Kay in the first place, why sang warrant of arrest pa nga ginisyong korte? Paano maka-issue sang warrant of arrest ang korte kay why pa ya ma-file sa mga katapos sa Mandaroya Police Station ang kaso? Kay ang rason nila ti patapuson ng abik kuno sang pamilya ang paghimos sa lawas or paglubong sa sining biktima.
Ti paano yang tagaan pa sang borden sang Mandurriao PNP ang pamilya sang biktima nga napatsa na ganito? Kag trabaho man niya sang pulis balang mag-investigate kag mag-file sang kaso, di nga hindi iya sila makatrabaho sang ila sini nga dapat trabaho kag tagaan pa nila sang burden sang pressure ang pamilya nga napatsa na ganito. Sa Bacolod, Bombo Dennis, ang ining mga kilala ko diri siling nila nga ang mapila kapag abi sa mga payout centers aga ka pa mapainit ka to kun balaan mo man nga hindi ka man gyapon to pag i-cater kay walk-in ka kag isa pati ang iban diri nga naka qualify na nakabato na sang message kag nakabato na iya sang email halin sa DSWD nga pwede sila makakuha sang payout karon. Siling nila balaan na namon nga maka-payout kami nga mapila pag inabi kami to. Patawhayan na namon antes kami magkadto sa mga payout venues, madalikyat anay ko sa palengke raffle draw sang Bombo Radio Subungaga, Bombo Dennis Bacolod. Ati sigurado na iya ang kwarta, sigurado ni nga grasya sa aton nga ikaapat iya nga semana sa aton nga inan swerte sa palengke. No kaginabla Bombo Done, Bombo Sayas, aga pa kami nag-interview diyo. May isa pa to yung katatay nga nagpila siya, ma-walk-in siya. Wa sa kabalo yang at hindi pwede walk-in. At galing siya, hindi mo ko kaparestro kay wala ko yung cellphone. Di paano ko makaparestro? Ako nga bata, yung akbaan ko man sa kuwan, sa kas-assistance. Tama pag yung problema, bla Bombo Sayas mo, kung ay kayo mo yung internet, may kay cellphone, di paano ka magkaparestro online, Bombo Done? May ari gani adri sa amon nag-message through messenger sa aton sining Facebook account na mangkot paano kami maka-avail sang assistance kay why man kami sang cellphone, why man kami sang internet. Ibot kami paano ni siya naka-send sa messenger, ano ginpagi niya ni sa telegrama nga naka-send siya sang message sa Facebook. Why sa to na internet mo? Why sa data? Why man sa cellphone? Hindi ko na mabalik anay dra sa inyo Bacolod or Kalibo, Rojas. Salamat kay Bombo Done, Western Visayas. No, problema natin karon sa mga utod naton yang know-how, internet o cellphone. Paano mo ka-register? Siguro mangkot sa kadtok mo sa mga DSWD offices din ninyo Banwa Syudad kag mag-inquire or magpabulig pwede ka mo bulig nga magka-apply para sa assistance inyo sila nga mga kabataan. Wala pa na rin pagpalagan si Patutunan Bombo Report sa first edition. Tambay na kamo sa mga balita tipon niya sang Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahing nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapik